Kay 5 sensitibo ini nga balita sa siyudad sang Pasig. Tungod lamang sa tungaay isang duta magulang gintiro mismo ang iya manghod patay. Yaring detalye sa atong balita. Wala makadiber ang dugo bila magutod matapos gintiro patay mismo sang magulang nga si alias Fred 65 anyos ang iya mismo manghod si alias L 60 anyos. Tungod lamang sa partihan na isang duta sa barangay Taranguan, Pasig City. Sandig sa Pasig City PNP, alas 11:55 sang gabi Nobyembre 10 ang natabo ang pagpanglutang sa diin. Antes siya magluntad, yan ang biktima sa balay. Hubog ang nagasinggat yaraw kaangay sa may ginapalagtikan. Napatihan sa sospek, nakaibaloy ini nga siya ginapapati-batian ginabantan 150 metros ang distansya gikan sa balay. Ginkatuan sa sospek, ginhaboy siya sa bato ang bintana, kag nagtindog pasagwa sa balay sa biktima. Nagwa man ang biktima kag nagkadto manapit sa portahan. 15 to 20 metros ang distansya niya sa sospek. Kage, diri na sa gintiro gamit ang 12 gauge shotgun. Pahayag pa, isa ka beses na gintiro ang biktima kinaigo sang bala ang iya nga lawas. Matapos ini, nagpuli ang sospek kaging katuan sa pulis sa diin. Nag-ako sa ginhimo nga pagpanglutang kag nagsungka lakip ng nasambit nga ramas. Maara magkasulod sa Ilobalay tapos nagkadto dito yun sa area, kapit man sa portahan, ginayon nga yung tiro sa aton na suspect. Mamet ni sila nga doon sa barangay para mag-settleize ang ilang hintutan. Kaya ipatawag niya sila ng kapo para siguro sa parting. Sa karon mga ka-K5, yan na sa kustodiya sa nasambit nga police station ng suspect ay desidido nga magpasaka sa kaso nga murder ang kampo sa pamilya sa biktima. Ako naman si ka-K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.